Nga kautoran, maayo gid nga adlaw sa inyo nga tanan. Kag sininga tiyon nagapasalamat gid kita sa Ginoo kay makapadayon kita naman sa pagtuon sang pulong sang Ginoo. Ang unahon akon pagbasa ang isa ka bersikulo nga makita sa John chapter 1 verse 14. Kag ako nini pagabasahon sa hiligaynon nga Bible, kag diri nagasiling ang pulong nangin tao kag nagpuyo sa tunga naton. Ang isa diri ka pulong nga ginasiling nga nangin tao, siya amo si Ginoong Hesukristo, ang pulong nangin tao. Kung sa aton pa si Jesus Christ nga aton manuluwas nahimo nga tao. Kag ang siling niya dre, kag nagpuyo sa tunga naton. Si Kristo nangin tao, nahimo nga tao, nagkari diri sa aton kalibutan, planeta nga amo ang duta, kag nagpuyo siya siling sang Bible sa tunga naton. Kag kun naton nadumduman ang kamaturan nga aton na natun-an sa Bible nga si Kristo nagpuyo upod sa mga tao diri sa duta sulod sa 33 ka tuig. Amo ina ang mga tinuoy diin siya nagpakig-upod sa lawas diri sa mga katawhan sa kalibutan. Okay. Pero ang aton mga kutkuton nga mga kamatuoran subong amo ini, ano gid ayhan ang mayor nga mga rason nga si Kristo nagpakatao, nagsulob sang lawas sang tao, nagkari sa duta, kag nagpakig-upod sa mga tao. Ano gid nga mga rason nga nagkari siya? Siguro aton nga tanawon nga si Kristo nga bugto nga anak sang Dios nahimo nga tao. Okay. Aton ini atagon kay man may mga panghuna-huna sa mga tao nga wala na base sa Bible nga nagasiling nga ang tao pwede man mahimo nga Dios. Kay siling nila si Kristo sang una ti tao man lang, ila na iyang una-una, tawhano na iyang una-una. Pero kay si Kristo siling nila mabuot, matinumanon sa Dios, sang uli nahimo siya nga Dios. Kung sa aton pa ang tao kung matarong siya Dios non, matinumanon sa Dios, ang tion magaabot nga mahimo siya nga tao. Tawhanon ina iyang una-una. Pero ang kamaturan amo ini nga ang Dios pwede nga mahimo nga tao o kung magpakatao. Kag amo ina si Kristo. Pero ang tao hindi gid iya mahimo nga Dios. Kung aton sundon ang una-una nga ang tao pwede mahimo nga Dios, ina nga una-una naghalin kay Satanas. Ang una-una nga nagasili nga ang tao pwede man mahimo nga Dios, ina nga una-una halin kay Satanas. Tun-an naton ang Genesis chapter 3, ibalik naton ang aton una-una sa tong tion, gintintar ang aton una nga ginikanan ni Satanas. Nakonbensir ni Satanas ang una naton nga ginikanan si Adan kag si Eva tungod kay nagbinutig si Satanas. Nagsiling si Satanas sa aton nga una nga ginikanan si Adan kag si Eva, sining nila hindi gali kamo pagpakaunon sa Dios sang bunga sang kahoy diri sa garden. Siling ni Eva, nya pwede kami kakaon. Pero inang kahoy sa tunga, gintudlo sang Dios sa ila, hindi kamo magkaon
sa bunga sina, kay kun magkaon ka mo, mapatay ka mo. Siling ni Satanas, hindi ka mo mapatay. Siling ni Satanas, kung magkaon ka mo sina nga bunga, sang kahoy, nga ginadili sang Diyos, magatupong ka mo sa iya. Kung sa aton pa, mangin Diyos man ka mo, tupong na ka mo sa Diyos. Amo nang kabangdanan nga hindi ka mo pagpakaunon sang Diyos, kay hindi gali gusto ang Diyos nga ang tao kamo adan kag iba magtupong sa iya. Kung sa aton pa sa malipot nga paghambal sa pagsiling ni Satanas nga kung magkaon kamo magtupong na kamo sa Dios, kung sa aton pa mangin Dios man kamo, kay wala si makatubong sa Dios kung hindi ka mahimo nga Dios. So ang ideya, ang una-una nga ang tao mahimo nga Dios, ina nga nahuna naghalin kay Satanas kag ginbutang niya sa balatyagon kag sa una-una sa mga tao, kag amo ina karon may nagaistorya, may nagasugid, may nagatudlo nga kung ang tao matinumanon sa Dios siling nila mabuot Dios nun, mahimo kag magatupong man siya sa Dios. Sala ina nga hunahuna. Kagamo ini ang aton natagon subong nga mga kamatuoran. Ang tao hindi pwede nga mahimo nga Dios. Pero ang Dios pwede nga magpakatao. O kung mahimong tao, kay man Dios siya, mahimo niya ang tanan nga mga butang, kag wala sing bisan ano nga bagay nga butang nga hindi masarangan sang Dios sa paghimo. Amo ini ang kamatuoran nga si Kristo subong bugto nga anak sang Dios, kag Dios man siya, nangin tao, may gahom siya sa pagsulob sang lawas sang tao, siya nagpakatao kag nagpakigupod sa mga tao sulod sa 33 ka tuig, kag nakaangkon siya sang lawas nga katulad gid sang lawas sang tao. So ang Dios may gahom nga mahimong tao, pero ang tao wala sing gahom nga makatupong sa Dios. Okay, may mga rason nga aton tun-an karon nga si Kristo nagpakatao kag nagupod, nagpangabuhi sa mga tao diri sa duta sulod sang mga 33 ka tuig. Kag ang una nga rason amo ini nga si Kristo nagasulob, nagangkon sang lawas ang tao kag nagkari sa kalibutan agod sa paghimo sang katapusan nga halad. Okay, ang pulo nga halad aton inamin sindihan kon aton anay tun-an ang ginahimo sang mga anak sang Dios sa Old Testament. Sadtong tion nga wala pa matao si Kristo. Okay, ang ginahimo sa mga tao sa Old Testament agod nga mapatawad ang ila mga sala amo nga nagahalad sila sang mga sapat dito sa ilang halaran sa templo sa Jerusalem. Ano nga mga halad ang ila ginahimo? Sa Exodus Kapitulo 12, ang Diyos nagtudlo kay Moses, agod nga si Moses, kag ang iban pa nga mga alagad sa Diyos sa pagatudlo sa mga katawhan sang Israel, ang gintudlo sang Diyos sa ila amo ini nga magpili sila sang isa ka karniro nga lalaki nga karniro. Makita nimo ina sa Exodus Kapitulo 13. Okay? Lalaki nga karniro, kag ina nga karniro dapat nga wala sing balatian, hindi masakiton, wala sing depekto ang lawas, hindi bulag, hindi kumpol, kundi nga perpekto nga karniro, wala sing depekto,
Kag siling sa Dios, okay, ang iyang dugo ihamlit ninyo sa bakalan sang purtahan sa inyo balay. Agod nga sa tion nga mga anghel sang Dios magalagaw kag makita niya ang dugo nga nabutang sa bakalan sang purtahan sang inyo balay, wala sing mampatay sa inyo. Pero kung wala siyang dugo, ang purtahan, ang bakalan sa purtahan, ang kamagulangan nga bata sa sina nga panimalay, mapatay. Amo ina ang ginhimo sang Dios agod nga ang mga katawan sang Israel tugutan sang hari sa pagpagwa sa Egypt. Amo na iyang background. Kaya man dito sa Egypt, may panahon nga mga anak sang Dios, nga mga taga-Israel, ginaulipon sila, hindi sila makasimba sa tuod nga Dios, kaya mga Dios iya sa mga taga-Israel, kadamo sang ilang mga Dios, kag ang gusto sang Dios agod nga makasimba sila sa matuod nga Dios, dapat magwa sila sa Egypt kag magakadto sa ginpromisa sa ila nga duta nga ilang pagaistaran nga amo ang Kanaan. So ang ginapangita, gina-require sang Dios nga ilang paghimuon, magkuha sila sang lalaki nga karniro, wala sing masakit, kag iyang dugo ihamlet over the doorpost sang ilang balay. Okay, ina nagalaragway sang matudtuod naton nga manuluwas nga amo sing Ginoong Kristo nga ginatawag nga siya amo ang kordero sang Dios nga magakuha sang sala sang kalibutan. Si Kristo lalaki ginpadala sang amay nga aton manluluwas nga ginatawag naton Mesiyas. Siya wala sing depekto, wala sing sala, siya gintintar man katulad sa aton nga mga tao, pero wala siya makasala katulad sang karnero nga wala sing depekto, kundi perpekto nga klase sang karnero. Kag ang hamili nga dugo ni Kristo amo ina gina-apply sang balaan nga espiritu sa aton mga tagipusoon, kay man ang hamili nga dugo ni Kristo amo lamang ang makatidlo sang tanan nga mga sala sang mga tao. Amo ina ang dagway nga ginahimo sa mga tao sa Old Testament, katulad man sang karniro sang Dios nga amo si Kristo nga nagkuha sang aton mga kalapasan. So si Kristo nagsulob, nagangkon sang lawas sang tao, agud nga siya mahimong halad sang Dios para sa pagpatawad sang aton mga sala, kag ang halaran sang Dios amo ina ang makita dito sa bukid sang Kalbaryo. Dito ginpatindog ang cross, diin ginlansang si Kristo. Amo ina ang halad. Si Kristo nagkari, nagsulob sang lawas sang tao, agod nga ina nga lawas katulad sang karniro sa Old Testament nga wala sa depekto, ayang lawas yang ihalad sa aton agud nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kabuhi o kon aton mga kalag. So ang mga tao iya sa Old Testament, mga pare, nagahiwat sang adlaw-adlaw nga paghalad dito sa ilang templo, sa halaran dito sa ilang templo sa Jerusalem. Pero si Kristo iya, ang karniro sang Dios, naghalad sa makaisa lang, wala na siyang sulit-sulit. Katapusan nga halad amo si Kristo. Gabangdanan na karon iya, wala na kita nagahalad sang sapat sa halaran tungod kay gintapos na ina ni Kristo. Siya amo ang katapusan nga halad, kag hindi na bagay nga sulit-suliton pa. Ang mga halad dito sa una sa Old Testament, sulit-sulit,
Pero ang halad diya sang Dios nga mo si Kristo kaisa lang, kabangdanan nga wala na kita naga halad subong sa mga sapat tungod kay si Kristo amo na ang katapusan nga halad nga ginhalad sang Dios, ginhalad niya ang lawas didto sa cross sa Kalbaryo. Kagamoy na ang mabasa naton dire sa John chapter 2 verse 29. Siguro aton gid nga pagatanawon ang pulong sang Ginoo nga naghambal sang kamatuoran ng nahanungod sina. Siling niya dire sang Bible si John nga nagapakighambal sa mga tao, samtang nagaistorya siya sa mga tao, nagsiling siya. Si Kristo nakita niya nga nagapalapit sa iya, kag nagsiling siya sa mga tao, tanawa ninyo, ara ang kordero sang Dios. Kung sa aton pa, ang karniro sang Dios nga magakuha sang sala sang kalibutan. So ang pulo nga kordero sang Dios, kung sa aton pa bata pa nga karniro, nga siya amo ang magakuha sang sala sang kalibutan. So ini maathag nga ginatudlo gid sang Dios sa aton nga si Ginoong Hesus nagsulob sang lawas sang tao agod nga ihalad niya, kag siya amo ang katapusan nga halad, kag wala na kita nagahimo sa mga halad katulad sang ginahimo sa mga tao sa Old Testament. Nagsiling ako nga akon pagabasahon, ini makita sa John chapter 1 verse 29. Diri nagasiling, sang nadason nga adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagapakadto sa iya, kag nagsiling siya, yari ang kordero sang Dios nga magakuha sang sala sang kalibutan. Ang pulong kordero sa aton pa bata pa, tinday nga karnero. Si Kristo hindi tigulang nga naghalad sa lawas sa cross. Ang iyang edad mga 33 pa katuig. So ginatawag siya di nga tinday o kon bata pa nga karniro nga ginhalad sa pagkuha sang sala sa mga katawhan sa kalibutan. So kaisa lang siya maghalad, kag hindi na bagay sulit-suliton. Hindi katulad sang halad sa Old Testament, kaadlaw-adlaw nagahalad ang mga pari sang karnero agod sa pagpatawad sang sala sa mga tao. Si Kristo ya kaysa lang kahalad, epektibo kaayo, kag hindi na kita magahalad sa mga sapat, kay siya amo ang katapusan nga halad sang Dios agod nga makaangkon kita sang kapatawaran sang aton mga sala. Kay kakaduha nga rason diri amo ini nga si Kristo nagkari sa pagbayad sang silot sang aton sala. Okay, ginbayran niya ang silot sang aton mga sala. Kag ini makita nimo sa naunang Pedro kapitulo 1 halin sa 18 pakadto sa 19. Naunang Pedro 1:18 pakadto sa 19. Ini nagatudlo nga wala kita ginbayran sang pilak o kon kwarta, kundi ang ginbayad sang Dios amo ang iyang hamili nga dugo. Si Kristo nagpaagay sa ang iyang hamili nga dugo didto sa cross agod nga mapatawad ang aton mga sala, agod mabayran ang aton
mga sala. Ginbayran niya ang silot sang aton sala, hindi kwarta o kun bulawan, kundi ang iya gid hamili nga dugo, amo ang ginbayad agod nga mabayran ang silot sang aton mga sala. Okay. Ang kamaturan amo ini nga kun wala ginbayran ni Kristo ang silot sang aton mga sala, kita amo ang magabayad. Kag paano ina naton mabayran? Mabayran ina sang silot, kay man ang bayad sang sala amo ang kamatayon didto sa linaw sang kalayo nga ginatawag nga impierno. Agod nga ang isa ka tawo hindi na masilutan didto sa impierno sa linaw sang kalayo, ginbayran ni Kristo sang iya hamili nga dugo ang silot sang aton mga sala. Amo ina nga nagkari siya kag ginbayran niya siyang iya hamili nga dugo ang silot sang aton mga sala, kay kun hindi ina mabayran din kita magaantos sa walay katapusan dito sa linaw sang kalayo, diin magabagrot sa pagantos ang mga ngipon sa mga katawan. Pero tungod kay si Kristo nagkarina kag nagbayad sang silot sang aton sala didto sa impierno, ang Bible maatag nga nagatudlo sa aton sa John chapter 3 verse 18. Kag ano ang ginasiling niya dira? Siling sa Bible amo ini, sa tanan nga nagtuo kay Kristo hindi na pagsilutan, pero ang tanan nga wala nagatuo kay Kristo pagasilutan tungod kay wala siya nagtuo sa bugtong nga anak sang Dios. Okay, ato ni talupandon sing mayo nga ginbayran na ni Kristo ang silot sang sala sang mga tao nga nagatuo sa iya. Pero ang wala nagatuo kag nagsikway kay Kristo sa bug-os niyang kabuhi, siya ang magabayad sang silot siyang sala dito sa linaw sang kalayo. Pero sa tanan nga nagtuo kay Kristo, siya siling sang Bible hindi na pagsilutan nga kay ginbayran na ni Kristo ang silot sa iyang sala kabangdanan nga kita ginapanawag sang Dios. Nagapanawag siya alin sang una, tubtob subong nga nagasiling, kari kamong tanan nga ginabuglayan kag ginabugatan sang inyo mga sala, kay papahuwayon nakon kamo. Kung kita magdangop kay Kristo upod sa aton pagtuo, hanuot nga pagtuo din ang Bible nagatudlo, hindi na ikaw pagahukman sa silot tungod kay ginbayran na ni Kristo ang silot sang imo kag akon sala sadtong tion nga siya nagkari kag naghalad siyang kagalingon nga lawas dito sa cross, kag siya nagpatulo siyang hamili nga dugo agod nga matinluan ang tanan nga kalapasan sa mga tao nga nagatuo kag naghinulsol sa ilang mga sala sa tubangan sang Dios. Ang ikatatlo nagamaturan nga nagkari si Kristo, amo ini ang ginatawag sa Bible nga pagtalos. Si Kristo nga wala sing sala, ginkuha niya ang aton lugar kag siya ang ginsilutan para sa aton. Makita naton nina sa naunang Pedro 3:18. Naunang Pedro kapitulo 3 versikulo 18. Si Kristo nanginmatay sa aton nga lugar, ang wala sing sala para sa makasasala. Siya amo ang nangintalos sa aton. Siya ang gisilutan bisan wala siya sing sala,
siya ang ginsilutan para sa aton nga mga makasasala. Amo ina ang kamatuoran. Makita naton nga ginsiling ko na nga daan nga wala na sang silot kag hindi na paghukman sa silot ang tanan nga nagtuo kay Kristo, kay si Kristo na amo ang ginsilutan para sa aton. Kita amo ang nakasala, pero siya nga wala sang sala, dira ginapatupa ang silot sa lawas ni Kristo agod nga kita maluwas kag hindi na masilutan sa silot nga wala sing katapusan didto sa linaw sang kalayo. Katapusan nga rason nga si Kristo nagkarigid sa kalibutan, nga si Kristo nag-angkon sang lawas sang tao, nagkari sa siningaduta. Ang katapusan nga aton tanawon amo ini agod sa pagtuman sang tanan nga mga kasuguan sang Dios nga dapat nga aton nga pagatumanon. Pero tanaw naton nga wala sing bisan sino nga matarong nga gwapo kagamhanan nga tao sa sininga kalibutan nga sarang makatuman sang tanan nga kasuguan sang Dios. Kunimo tan-awon ang tanan nga mga kasuguan sang Dios sa kalibutan, ang tanan nga kasuguan sang Dios nga napagkit sa balaan nga kasulatan, mga 613 anom kagatos kag 13 ka mga kasuguan. Sino ang makatuman sina nga tao? Wala sing makatuman sina. Kag ang masubo pagid kay Bible nagasiling nga bisan matuman na nimo ang tanan, pero may isa lang nga wala matuman sang tao, katulad lamang nga wala mo matuman ang tanan nga mga kasuguan. Okay, tanaw naton liwat dito sa Garden sang Eden. Pila ka bilog nga sugo ang ginhatag, ang ginsugo sang Dios kay Adan kag kay Eva? Isa lang kasugo. Ang sugo amini, hindi ka magkaon sa bunga sang kahoy nga yara sa tunga, kay kung magkaon kamo mapatay kamo. Isa lang kasugo, wala pa matuman. Kamusta ang 613 matuman sang tao? Bisan pagani ang napulo kasugo sa Exodus kapitulo 20, wala gani matuman ina sang tao. So ang kabangdanan nga si Kristo nagkari sa duta, nag-angkon sang lawas sang tao, nagkari sa duta, nagpakig-upod sa mga tao, agud nga sa pagtuman sang tanan nga kasuguan sang Dios. Siya amo ang nagtuman, kay hindi kita makasarang magtuman. Nga akong hindi matuman ang kasuguan, anong matabo? Ang matabo amo ini, kung aton definon ang kahulugan sang ginasiling nga sala, ang sala amo ang di pagtuman sang sugo sang Dios. Kung hindi matuman ang sugo sang Dios, nakasala kita. Ang sala amo ang di pagtuman sang sugo sang Dios. Kung hindi matuman ang mga sugo, nakasala kita. Karon kay ang bayad sang sala silot sa kamatayon. So kung hindi gali matuman ang mga kasuguan, silotan kita, kay man ang bayad sang sala silot sa kamatayon. Okay. Tungod kay ang tao hindi makatuman sang sugo, sang mga sugo sang Dios, si Kristo nagkari sa pagtuman sang sugo sang Dios, agod nga hindi kita masilutan sa kamatayon didto sa
linaw sang kalayo. Okay? Aton paga tanawon ang Bible nga naghambal sang subong sini. Siling niya, hindi kamo makita naton ini sa Mateo 5 versikulo 17 pakadto sa 18. Hindi kamo maghuna-huna nagkari ako sa pagdula sang kasugoan ni Moses kag sa mga ginapanudlo sa mga propita. Wala ako nagkari sa pagdula sini kundi sa pagpathag sang ila matuod nga kahulugan. Si Kristo wala nagkari sa pagdula sang mga kasuguan ni Moses kag sang mga propita, kundi sa pagtudlo sang matuod na kahulugan o kon sa pagtuman sina nga mga kasuguan. 18. Dumduman ninyo ini samtang may langit pa kag duta, wala sing bisan isa ka kudlit o kon labing jutay nga bahin sang kasuguan nga pagadulaon tubtog nga matuman ang tanan. Wala sing bisan isa ka gamay o kon isa ka kudlit sang kasuguan nga hindi pagtumanon kundi tumanon ining tanan. Pero tungod kay ang mga tao hindi gid makatuman sang kasuguan nga ginhatag sa Dios, si Kristo nagkari sa pagtumang sang tanan nga kasuguan sang Dios agod nga hindi kita paghukman sa silot kay man ang bayad sang sala amo ang kamatayon kag ang sala ginasiling nga amo ang di pagtuman sang kasuguan sang Dios. So matinaw kaayo ang mga rason nga si Kristo nagkari sa kalibutan. Kagaton tingbon ang apat agod magpabilin ini sa aton huna-huna. May apat ka rason nga aton gintun-an karon nga si Kristo nag-angkon sang lawas sang tao kag nagkari sa duta agod sa paghimo sang halad, katapusan nga halad. Kag ang iyang ginhalad amo yang lawas kag ikadua amo ang pagbayad sang silot sang aton mga sala. Siyang nagbayad sang silot sang aton sala agod nga hindi na kita mamayad kay ginbayran na niya. Kag siya nagsiling wala na kag hindi na paghukman sa silot ang tanan nga nagtuo kay Kristo nga hindi na paghukman tungod kay nabayran na ang silot sa iyang sala. Ikatatlo amo nga siya amo nagtalos kita tani ang silutan pero iya ina ginkuha siya nga wala sing sala para sa aton nga makasasala. Kag ang katapusan nga aton gintun-an nga rason nga si Kristo nag-angkon gid sang lawas sang tao kag nagkari sa kalibutan agod sa pagtuman sang tanan nga kasuguan sang Dios nga kita dapat ang magatuman sina pero nagkari siya sa pagtuman kay kun hindi matuman ang mga kasuguan sang Dios then may silot nga magaabot sa aton kay ang sala amo ang di pagtuman sang mga kasuguan. Pero kay si Kristo amo na nagkari kag nagtuman sina then wala na sang silot nga hindi na paghukman sa silot ang mga tao nga nagtuo kag nagbaton sina nga Kristo nga siya ang nangin talos para sa aton. Mga kautoran, amo ini ang pugtan naton sa aton hunahuna. Si Kristo siling sang Lucas kapitulo 19 versikulo 10 nagkari siya sa pagpangita kag sa pagluwas sa mga nadula. Kita nadula tungod sa aton sala, nagkari siya sa pagpangita kag sa pagluwas sa aton. Kag kun tuuhan nimo ina nga Kristo kag batunon nimo sulod sa imong tagipusoon, katulad lang
nga natuman mo ang tanan nga kasuguan sang Dios, kay ang Kristo nga nagtuman sang tanan nga kasuguan nga napagkit sa bala nga kasulatan, yara na sa sulod sa imong kabuhi, kay imo na siya nga ginbaton. Sulito na kon kita wala nakatuman sang mga kasuguan sang Dios. Pero kung ikaw nagtuo kag nagbaton sina nga Kristo sulod sa imong tagipuson, katulad lamang nga natuman nimo ang tanan nga kasuguan sang Dios tungod kay ang Kristo nga nagtuman sang tanan nga kasuguan, yara na sulod sa imong kabuhi. Busa ang malipot nimong kabuhi nga nabilin subong, itugyan sang bugos, isurrender sang bugos sang Dios, kag tuuhi kag batona ang Kristo nga imong maluluwas karon dayon, buwas base kon wala na kag uli na ang tanan. Karon amo ang adlaw sang kaluwasan, kag karon nga dapat nimo isurrender ang imong kabuhi kag magtuo kag magbaton kay Kristo, agod nga maangkon nimo ang kasiguruan sang kaluwasan sang imo kabuhi. Mga kauturan, madamo gid nga salamat kag kabay nga ang pagpakamayo sang Dios magapabilin gid sa bugos naton nga kabuhi karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Amen.